Kag sa Good Vibes, ginakahangawan nga ang mga tradisyonal nga pamaagi sa pagluto. Bisan pagani ang tradisyonal nga mga putahe basi madula. Gani isa ka cookbook ang gilunsar para ma-preserve ini. Yan report ni Romeo Subaldo. Ang kadyos baboy lang kaakon kay BL, pangat, laswa ang pila lamang sa mga dinumaan nga paborito nga pagkaon sa mga Negrosanon. Ini ang makabig naton nga mga recipe nga ginpasa sa aton gikan sa aton nga mga kaluluhan. Suno kay Rina Gamboa, ang presidente sang Slow Food Community of Negros, ang pagluso sang manamit kag batinlo nga tradisyonal nga mga pagkaon ang advokasya sang Slow Food Community. Luyag nila nga magapabili ng traditional recipes kay basi madula na ini. So it's not just a cookbook. It is a documentary of dishes that are soon to disappear if we don't tell everybody to keep on serving it. The other point there is the food sources that we don't use anymore may disappear, like kadyos, what else? Batuan. Luckily now people recognize it. Gani isa ka cookbook ang ilagin lunsar nga gitiguluhan ni Grense Heritage Cooking. Makita sa sini nga cookbook ang nagkanilain nga mga recipe sa mga tradisyonal nga pagkaon sa mga Negrense, kasumong sang alupi, ibos, dulce gatas, patahumba, puso ensalada, pangat, abalong, laswa kag madamo sang iban pa. Hindi lang recipe ang luyag nila itudlo, luyag nila nga i-preserve ini kag mangin lifestyle sa mga Negrense. We are also overwhelmed with the response. We were selling just how many copies and we have to reprint now. So I think people realize the importance of our heritage. So it's not just a cookbook. It's really making us know who we are as Ilonggos, as Negrenses. And hopefully we will do another book because we just try to put it in a limit. So there's still a lot of things that we did not. Sa paglunsar sang libro kay na, dinapit nga bisita si Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. Ang cookbook ang sarang mo-order sa ilang Facebook page nga Slow Food Negros.